Sa number 6 naman, isa ka lalaki nga nagpangawat sang puntador sang tubig nga may upod pa nga bata na kuwaan sang CCTV video. Kuha ang ini nga CCTV footage sa may dalan pasulod sa Panaad Park and Stadium sa Barangay Alhi sa Bacolod City kahapon sang aga. Makita nga nagpondo ang isa ka tricycle nga ginadala sang isa ka lalaki samtang may karga nga pasahero nga bata. Nanaog ang driver sa tricycle kag ginkuti ang puntador sang tubig nga nahamtang lang sa sidewalk. May mga nagalabay pa sa dalan nga wala makadipara nga nagapangawat siya. Mga isa lang kaminuto, nakuha niya na ang puntador kag ginkarga sa tricycle katupad sang bata. Gilayon siya nga nagsakay sa tricycle kag nagpalagyo. Sunod sa kay Arlene Diocades, mga alas 8:35 sang aga natabo ang pagpangawat sang kahapon. Nahalita ng ilang store kung saan nagaangot ang among puntador sa tubig. Nagapanawagan siya sa mahimo makakilala sa sini nga persona nga mag-report sa PNP para madakpan ang among persona nga wala nagapang duha-duha magpangawat bisan sa atubang pa sang bata.